Ginkumpirma sang Department of Justice nga nabato na nilang rekomendasyon sang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o na PNP CIDG nga kasuhan ng pila ka individual nga involved sa kamatayon sang student athletes nga sanday Rene Baterponia kag Divine Adili. Base sa pahayag ni DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez, ang referral halin sa CIDG PNP ang nagarekomenda sang pagpasaka sang panumbungon angot sa paglapas sa Republic Act No. 11053 o kunang Anti-Hazing Act kag iban pa nga posible nga mga opensa kang isang homicide o kunang reckless imprudence resulting in homicide depende sa mga ebidensya. Suno kay Martinez sa siningation ang referral magapaidalom sa initial nga evaluation sa Department of Justice agud madeterminar kung ang ebidensya nga ginsumiter ang kompleto kag bastante para sa masunod nga mga proceedings. Santo sa procedures, duha ka mga butang ang pwede matabo. Una, kung ang ebidensya makitaan nga hindi kompleto, ang kaso iga-refer para sa dugang case build-up sa Department of Justice. Kabulig ang CIDG, santo man sa DOJ Department Circular No. 20, kagay kaduwa naman nga mahimo matabo. Kung ang referral, makitaan nga supisente ang ining kaso ang itugyan sa preliminary investigation sa Department of Justice. Samtang o kung tugtog nga evaluation ang makumpleto, ang Department of Justice hindi pa makatuad sang dugang nga detalye may kang tanan sa referral. Ginapasiguro naman sang ahensya sa publiko nga ining mga kaso ang iga-evaluate sang madasig santo man sa mga ebidensya sa layi kag sa nagkaigo nga mga pagsulundan.